Abyan mayang adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Epafras Sacar nga karon pastor diri sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang aton nga pamalandungan karon abyan kag suki nga manugpamati sa sining aton programa makita sa naunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 1 tubtob sa 5. Siling ni Apostol Pablo, ako buot mga kuturan nga may baluan ninyo nga ang tanan ta nga ginikanan nagpaidalom sa panganod. Kag tanan nagtabok sa dagat. Kag ang tanan kay Moises ginbautisuhan sa panganod kag sa dagat. Kag ang tanan nagkaon sang amuman nga pagkaon nga espirituhanon. Kag ang tanan nga nag-inom sang amuman nga ilimnon nga espirituhanon. Kay nag-inom sila sa igang nga espirituhanon nga si Kristo walay sapayan sa kalabanan sa ila ang Dios wala mahamuot kay gipanglaglag sila sa kamingawan. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa sining bahin sa balan kasulatan abyan nga aton ginbasa. Aton hambalan karon ining trabaho sang Dios sa mga Kristohanon sa karon nga panahon sugod sa New Testament tubtob sa aton nga panag-on. Patinaw ini sang Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo nanungod sang ginbuhat ni Kristo Jesus. Iya nga gingamit ang inagihan kag eksperyensya sa mga katawan sang Israel sang ginpagwa sila sang Ginoo halin sa Ehipto pinaagi sa gahom sang Dios. Now ang una, ang mga Israelinhon nahimo nga ulipon dito sa Ehipto sa tapos nga napatay si Joseph, napatay man ang Pharaoh o kunang hari sang Ehipto, kag nagbulos ang hari sang Ehipto, ang Pharaoh sang Ehipto, nga kontra na niya ang mga Israelites. Ginhimo niya nga mga ulipon o slaves ang mga Israelites. So ining ilang nga eksperyensya abyan dito sa Ehipto, nagalaragway ini nanungod sang mga katawhan sa mga makasala nga sila ulipon sang sala, sang bisyo, ulipon sang sayop nga mga pagtulunan o doktrina. Nga mo ini ang naghugakom sa mga panguna-una kag mga tagipusoon sa masiling naton mga ignorante naton nga mga kaupod nga mga katawhan bisan pa diri sa Pilipinas. Hindi bala nga isa sa mga kabangdanan kung nga ulipon kita tungod sa aton pagka-ignorante. Tungod kay wala kita nakahibalo sang kamatuoran. Amugani nga si Ginoong Hesus nagsiling sa 1 kapitulo 8, 31-32. Kag kamo makahibalo sang kamatuoran, kag ang kamatuoran magahatag sa inyo sang kahilwayan. So ining mga katawan sang Ehipto nga naulipon, mga katawan sa Israel naulipon dito sa Ehipto, nagalaragway ini sa mga makasasala sa aton panag-on karon nga sila naulipon sang sala, naulipon sila sang deception, naulipon sila ni Satanas o sa bisyo, kabisan ano pa nga kalautan nga dumala kag nagapugong sa mga katawan. Apang sa panahon nga sila nakakilala kay Kristo Jesus, naangkon nila ang paghangop, ang kamatuoran,
na-eksperyensyahan nila ang matuod nga kailwayan. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Ang sunod aton makita, subong nga ang mga katawhan sang Israel, nagkaon sila sang mana. Ang meaning sang mana, what is this? Halin sa langit. Kag nag-inom sila sang tubig nga ginhatag sang Dios. Amuman ang mga Kristiyanon nakakaon sang espirituhanon nga pagkaon, the bread of life, the Lord Jesus Christ. Siya ang tinapay sang kabuhi. Ano ang buot silingon sa sinang phrase o sa proclamation ni Jesus Christ na nungod siya kaugalingon nga I am the bread of life that cometh down from heaven? Una, nga si Ginoong Hesus amo ang makahimuno, amo ang makabulong sang kagutom sa espirituhanon nga bahin sang aton nga pagluntad kag sa aton nga pagpangabuhi. There is no satisfaction and fulfillment apart from the Lord Jesus Christ, who is the bread of life, who came down from heaven and presented himself as the source of satisfaction and fulfillment in life. Subo nga mga katawhan sang Israel, nakagwa sa Ehipto, nakaangkon sila sang kailwayan, kag dito sa kahanayakan, dito sa wilderness, sila nakakaon sang mana, kag sila nakainom sang tubig, halin sa Ginoo. Amuman ang mga Kristiyanon, sila nakaangkon sang tinapay sang kabuhi nga mo si Ginoong Hesus. Siyang makahatag sang kabulusgan, sang kahulugan sa kabuhi, sang kalipay, sang katumanan sa kabuhi. Abyan, ining kagutom, kag ining kabulusgan, hindi lang na kagutom sa aton tiyan. Hindi lang kabulusgan sa aton tiyan. Sa espirituhanon nga bahin sang istorya, may espirituhanon kita nga kagutom. Kag ara ginapresentar sa aton Ginoo ang espirituhanon nga kabulusgan nga si Jesus lang ang makahatag. Nag-inom sila sang tubig. Ang tubig siling sa balahan kasulatan, ara dira sa balahan nga espiritu nga pinaagi sa aton will flow living water through us. The Holy Spirit can use us to be a channel of blessings to others. That through us, by the help of the Holy Spirit, can help others, can even satisfy the longings and the desires of our fellow brothers and sisters in Christ. And even non-believers can find satisfaction through our witnessing, through our walk, through our testimony. So, amoy ni abyan ang paglaragway ni Apostol Pablo sa sining espirituhanon nga kahimtangan naton. Kita, mga ulipon, tungod sa sala. Kita, nakaangkon sang kahilwayan, pinaagi sa kamaturan. Kag kita, magamit sang Ginoo, pinaagi sa balahan ng espiritu nga makabulig kita bisan pa sa mga tao na nagakinahanglan sang kusog tungod kay sila maluya, nagakinahanglan sang kaalam tungod kay sila wala sang ihibalo, nagkinahanglan sang kalinong tungod kay masamok ang ilang mga pangunauna kag mga balatyagon. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Therefore, you and I, as believers in the Lord Jesus Christ, let us be of great use to Him and for His glory, even today. Diyos nga balaan, salamat nga imong gin-clarify pinaagi ni Apostol Pablo ang amon espirituhanon nga kahimtangan na kami mga ulipon, pero pinaagi sa kamaturan kami makaangkon sang kahilwayan.
nga kami mga maluya. Apang pinaagi sa bulig sa balaan nga espiritu, kami maka sugata sa mga kasamok kag mga kabudlayan sa kalibutan nga may kusog tungod kay may gahom nga ginpaambit ang balaan nga espiritu sa amon. Kami may kabulusgan, kami may pag-eksperyensya sang fulfillment sa amon nga espirituhanon nga pagkabuhi. Himuha kami, O Diyos, ng mga instrumento sa pagpakamayo sa iban sa sini nga adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairel, salamat gid sang imo nga pag-replay sining aton nga segment karon dira sa Hinubaan kay Pastor Valdez dira sa San Jose Sipalay, Pastor Johnny Dayono dira sa Kaliling Kawayan. Salamat sa inyo nga pagsunod. Bisan pa sa kay Pastor Willie Arroyo Iscanlar dira sa Daan Banwa. Naga-problema kita, Pastor, man sa aton transmitter, kangay man sa inyo man ang eksperyensyan. But anyway, we can still do the Facebook Live. And kamusta sa aton mga kauturan, kaupod ng mga Kristuanon sa inyo nga simbahan. So, Sinovero, good morning. Nilin Chongson, dira sa Metro Manila. Mayong aga. Nang Lydia, Myla Andaya Asidera, good morning. Bangrain Mirasol Ransam, good morning, Pastor. Nervy Ging Aliko Carganyan, yes, good day to you too. Ikan pa diri sa Bais City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipapra Sacar. Nagasiling, may God bless us all. Thank you.